Sa number 2, ayuda para sa TNVS drivers, ipanagtag sa Huwebes. Ginatanaw sa Department of Social Welfare and Development Negros Island Region nga mapanagtag na sumugod sa Huwebes ang fuel subsidy sa idalom sa assistance to individuals in crisis situations para sa mga Transport Network Vehicle Service o kung TNVS drivers. Ginpalabot sa DSWD sa Bacolod City Mayor Greg Gasataya, may masobra sa 3,500 ka mga TNVS drivers ang na-qualify sa bugos nga rehiyon. Kadaman sa mga drivers na makabaton sang ayuda ang mga taga Bacolod. Pagklaro niya, mas nauna release ang LTFRB-NIR ang listahan sa TNVS bangod na gikan initanan sa ilang tagsa ka mga kumpanya. Samtang nagapadayon pa sa gihapon ang validation para sa mga taxi drivers. Damlag pagin pahayag sa mga taxi drivers nga masobra 500 ka mga miyembro sini, 75 lang ang tigayon na nga nahatagin sang ayuda kadungan sa mga jeepney drivers. Nagakahangawa man ang syudad bangod kun LTFRB-NIR ang magapagwa sa listahan kalabanan mga taxi operators ang ma-qualify bangod sa ilang nakapangalan ang mga prangkisa. So ang ato na gid lang nga challenge ang ang taxi which the list shall come from the LTFRB Central Office. Ko gani nga siling ko ang list probability most of these operators niya. So ang aton challenge sa mga drivers siya kung paano. No, kaya like ang ginsabit namon nga list are list of taxi drivers. The list that will come from the central office are operators, meaning the franchisee sa mga taxis. So mo itong ginpalabot ko man sa kay Director Liena. No? And hopefully ma-consider man sang DSWD. Kaya may ang lisa ginsabit namon upod kay Ardiliana, paano to kompleto na itong drivers kito sa mga taxi diri sa syudad sang Bacolod.